kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nga panguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, positibo sa COVID-19 sa Bacolod, nagdangat na sa 4. Suspect na nagluthang sa barangay Kagawad, kag-4 ka barangay Tanod sa Murcia, arestado sa hot pursuit operation. Sa balita nasyonal, RITM nagpangayo pa saylo sa sala nga resulta sa COVID-19 test ni Congressman Eric Yap. Presidente Duterte magapaydalom sa self-quarantine matapos ma-expose sa pila ka opisyal nga ma-exposure sa nagpositibo sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Sabado, Marso 28, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Kung mabigat ang... Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Bay State Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Bay State Health. Bay State Health wants you to stay safe and healthy during the Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:08 sa detalye na sang mga balita lokal. Nagpositibo sa COVID-19 ang 3 pa ka malalaki nga residente sa siyudad sang Bacolod. Sa press conference kahapon nga adlaw, ginpahayag ni Mayor Villo Lunardia, ginpahibalo siya ni DOH Regional Director Marlene Convocar nga ang 3 ka patients under investigation o kon PUI sa Bacolod ang positibo sa masakit. Ini ang inalakipan sang isa ka 28 anyos nga lalaki nga bata sang COVID-19 patient number 1
40 anyos nga lalaki nga may travel history sa siyudad sang Quezon nga nag-abot sa Bacolod sang Marso 8, kag ang ikatatlo ang 75 anyos nga lalaki nga may travel history sa Manila nga nag-abot sa Bacolod sadtong Marso 7. Bangod sila naglambot na sa 4 ang COVID-19 patient sa Bacolod, kag ang una kaso mo ang 56 anyos nga lalaki nga may travel history sa London. Sunod kay Leonardia, estable naman ang kondisyon sa 3 kabago nga COVID-19 patients. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, covered sa ilang ginapatigan nga contact tracing ang mga lugar ng kaduan sa mga positibo sa tilikdan nga 14 kadlaw, kag mahimata sa pasyente ka mga health workers nga nakitaan sa sintomas ng COVID-19. Ginakabig ni Tan nga may local transmission sa COVID-19, kasunod nga na-expose ang 28 anyos nga pasyente sa COVID-19 nga pasyente, apisar nga wala sa travel history sa iban nga lugar. Ang Western Visayas karon may siyam nga positibo nga COVID-19, duha sa Aklan, isa sa Capiz, 3 sa probinsya sa Iloilo, 2 sa siyudad sa Iloilo, kag 4 sa siyudad sang Bacolod. Of course, when we speak of contact tracing, we look into ang index case, anay. Kag ginalantaw na to, anong iyang profile, anong history niya, ang iyang mga ginalaktan for the past 14 days prior siya na-admit or from the time nga nag-manifest siya sang symptoms. Si Dr. Grace Tan sang Interagency Task Force on COVID-19. Nagnegatibo ang asawa sa ikaduha nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Ginkumpirma ni DOH Region 6 spokesperson Dr. Mary Jane Guanico nga hilway sa Balatian ang asawa sa COVID-19 patient 2 nga taga Gimbal, Iloilo sa piyak nga na-report nga naka-close contact ini sa Yabana. Sulod kay Juanico, na-identify naman sa agensya ang mga naka-close contact sa 4 pa kumakumpirmado nga kaso sa diin. 17 ang sa una nga pasyente, 71 sa ikaduha, 9 sa ikatatlo, kag 115 sa ika-4. Ginpasiguro ni Juanico nga yara na sa maagang sitwasyon ang 4 ka mga pasyente. Patay man ng isa ka barangay kagawad kag pilason ang 4 ka mga barangay tanod sa isa ka shooting incident sa Purok 1, Barangay Minoyan, Banwa sang Murcia, mga alas 11:40 ang takna sang gabi sang Marso 26, samtang nagapatuman sang curfew. Ang barangay kagawad ginkilala kay Rex Dalmasio sa Barangay Minoyan, samtang ang mapilason nga mga barangay tanod ginkilala nga Sanday Romeo Canoy, Samuel Siocon, Romel Udane kag Alex Losorio. Sunod sa report, nagpatigan sa curfew checkpoint ang barangay kagawad. Upod ang 4 katanod, mga alas 11 sang naligan ng gabi, sang naglamay ang 2 kamawala makilalaan nga mga suspect sakay sa isa ka motorsiklo, kag sang ginpadulog, ginpangluthang ang kagawad, lagip ng 4 katanod nga naigo sa nagrelayan nga parte sa ilang lawas. Sa piyak nga pilason, nakagabot pa sa armas sa nakabalos tiro ang barangay kagawad, kag isa sa mga suspect ang naigo kag napatay on the spot. Apang ang kagawad ni si Dalmasio ang liwat na lutangan sa isa pa ka-suspect nga gintunaan sang iya kamatayon. Fortunate to tell you that the suspect in this case of killing kagawad next month of Barangay Minoyan and the wounding of 4 tanods were already solved and arrested, and from his control and possession is caliber 45. Si Major Dihocos sang Murcia PNP. Nadakpan sa hot pursuit operation sa Murcia PNP ang isa sa 2 ka mga suspetsado sa shooting incident sa Purok 1, Barangay Minoyan, Banwa sa Murcia, Huwebes ang gabi. Ini ang ginkilala kay Alfredo Agustin, legal ang edad kag nagapuyo sa Barangay Kanlandog sa mga Banwa. Ang upod sini nga napatay ang ginkilala kay Jonel Cardinal, tanan legal ang edad kag pumuloy man sang barangay. Sunod kay Police Major Robert Dihucos, Kepe sa Murcia PNP, nakuha si Agustin sa balay sa utod sa Barangay Lopez Haina, ngaya ginapanaguan na matapos ang insidente. May pila sa tuo nga paa ang suspetsado nga ginapatihan na igo man sa pagluthaang ni Barangay Kagawad Rex Dalmasio. May mga pilas man siya sa ulo tugas ang kastigo. Duga ni Dihocos may pending a warrant of arrest si Agustin sa kaso man nga pagpatay kag ginausisa pa kung may kangtanan siya sa mga seryas ang pagpangawat kag kun ini ang gun for hire. Ginaprepara ng kasong murder kag frustrated murder batok sa suspect. Samtang istrikto naman ng igapatuman sa Philippine Coast Guard ang no-sail zone sa maabot nga Lunes sa mga baybayon sa bugos nga probinsya.
Sunod kay PCG Negros Commander Johnson Benamin, kasunod sa ipatuman nga enhanced community quarantine sa probinsya, ginadumulian ang mga pribado nga sakayan pandagat nga magpalayag kag mag-island hopping sa mga baybayon. Giinklaro man ni Benamin nga ginapanugutan lamang sa Philippine Coast Guard nga magpalawod ang mga mananagat kag roll-on roll-off vessels nga may dala pagkaon kay iban mga produkto pasulod kag pagwa sa isla. Ginmanduan man ni Benamin ang tanan ng mga Coast Guard personnel nga magpatigayon sang seaborne patrol kag magbantay sa posibleng pagsulod sang mga ilegalista sakay sa mga sakayan pandagat nga may dala pasahero gikan sa iban pa nga mga isla. Maghalong kag hindi maghatag sang kumpiyansa. Ini ang panugyan ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sang Bacolod City Police Office. Ini ang kasunod sang insidente nga natabo kagabi sa diin duha ang patay o kung nagligad nga gabi duha ang patay kag 5 nakalapilasan matapos gintiro sang riding in tandem ang kagawad kag tanod nga nagpatigan sang check-up sa highway sang Barangay Minuyan, Banwa sang Murcia. Sunod kay Pico, sarang makapatigayon sa check-up operation ang barangay official labi na sa COVID-19 apang kinahanglanon ng suporta kag presensya sa kapulisan. Dugang pa ni Pico, hindi malikawan kung kaysa may nadiskobrehan nga iligal nga ginadala sang mga nagalabay sa check-up operation sa mga border control sang syudad. Hindi luyag si Pico nga ang natabo sa barangay Binoyan, Banwa sang Murcia ang matabo man diri sa syudad sang Bacolod. May pagpaghanda na nga ginahimo ang kapulisan sa siyudad sa Bacolod kasunod sa pagpatuman sang Enhanced Community Quarantine o kung ECQ sa Lunes nga adlaw. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Bacolod City Police Office Public Information Officer, i-activate nila ang 87 ka mga pulis nga na-deputize ng LTO agon magpanakop sa mga salakyan nga nagabiyahe sa tiyon nga patuman na ang ECQ. Sunod kay Pico, masarangan sa Bacolod City Police Office ang pagkontrol sa mga pasaway nga pumuluyo kung hindi nila pagsundon ang mando sa ECQ. Pabakuron pa sa kapulisan ang seguridad sa mga border control sa din ginapatuman ang check-up operation. Sunod kay Pico, bilang mga frontliners, obligasyon nila nga punggan ang sinuman nga magsulod sa siyudad sa Bacolod agud malikawan ang paglapta sa COVID-19. Ginpasaka na kahapon sang aga ang Consumer Republic Act 11332. May kang tanan sa Article 151 kung resistance and disobedience to a person in authority. Batok sila Nanday Rodel Halleya, kag Lancer Mata, 30 anyos, kag Degapuyo sa Para Uno, Barangay Talok, Syudad sang Bago. Sunod kay Police Lieutenant Junito Pastrana, ang hepe sang Police Station 9. Wala nagpati sa otoridad ang duha. Samtang nagapatigayan sang check-ups ang mga kapulisan. Last 12:30 kahapon sang kagahon sa Purok Nami-Nami 2, Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod. Dugang pari Pastrana, ginaligar nakainom sa Nanday Halleya kag Mata. Samtang sakay sa multicab kag wala nagpati sa mga frontliners. Sa baylo ginsiko kag nagpalagas pa mga pulis. Sanday Halleya kag Mata ang preso karon sa custodial facilities ng Police Station 9. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:16 sa ato ng mga kaaksyon nga may problema sa bukol-bukol bla sa inyong alawas, sis na nakuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule, sunod sa mga eksperto. Ini Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa may breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Nernais at Ubalansang Gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. RITM nagpasaylo sa sala nga resulta sa COVID-19 test ni Congressman Eric Yap. Samtang Presidente Duterte magapaidanom sa self-quarantine matapos ma-expose sa pila ka mga opisyal nga may exposure sa nagpositibo sa COVID-19. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1.
mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood... Magpapay mga ka-aksyon ng Santon Plus Coffee Mix. Aton nga ginarekomendar sa inyo. Kape nga hindi lang mo ma-enjoy ang aroma sang manamit nga kape. Makabulig pa sa imo ikayong lawas. Kag ang Santon Plus Coffee Mix, imo ini sa Santon, soya, kag malunggay, kag iban pa nga medicinal herb. Nagabulig panubo sa aton nga bad cholesterol, nagatinlo pa sa aton colon o kung tinae, likaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpangayo sang pasaylo ang Research Institute for Tropical Medicine kay Aksyon Party List Representative Eric Go Yap. Ini matapos nagsala ang RITM sa ginpahag sini kay Yap nga nagpositibo siya sa COVID-19. Sunod sa RITM, negatibo sa among virus si Yap. Sa ila pahayag, sala ang ila encoding kag na-discoveryan lamang sa naligan nga gabi, Marso 26. Pasiguro sang RITM nga isolated incident lamang among nga error kang ilang testing process ang nagasunod sa protocol sang World Health Organization kag accurate ang ginapagwa nga resulta. Para naman makasigurado, ginpahag sang RITM nga gin-review na nila ang tanan nga manakaligad pa nga resulta. Nagdugang man sang verification process ang WHO para sa mga masunod nga ipagwa nga resulta. Ginpangabay sang Malacanang sa Research Institute for Tropical Medicine kon RITM nga siguruhon ang accuracy sang COVID-19 test result antes ipagwa sa natungdan. Una, diri ginklaro sang RITM nga negatibo sa balatian si ACT-CIS Party List Representative Eric Go Yap kag ginpaathag nga sala ang napagwa nga resulta bangod sa clerical oversight. Apang sulok kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo nga pagpagwa sang salang resulta ni Yap nagtugas sang alarma kag kabalakas sa mga persona nga naka-close contact sa iya kag napilitan nga magpaidalom sa self-quarantine. Dugang pa ni Panelo nga dapat siguruhon sang RITM ang tanan agud hindi na masulit ang natabo. Sa piyak sinigin pahayag ni Panelo nga ginkalipay sang Malacanang ang negatibo nga resulta ni Yap. Mag-aapay dalom sa self-quarantine si Presidente Rodrigo Duterte matapos may expose sa pila ka mga cabinet officials nga nagtambong sa meeting ng ipatigayon sa Malacanang sadtong Marso 21. Sunod kay Senator Christopher Bongo, ang presidente ang magatiner sa bahay pagbabago sa sulod sang Malacanang Complex tubtob Abril 7. Plano manigo nga mag-self-isolate matapos nagtambong man sa meeting ang tambungan ni ACT-CIS Party List Representative Eric Go Yap nga sa uliman ginklaro sang RITM nga negatibo ini. Wala labot kay Yap, nagtambong man sa meeting kaangay sa ilanan ng Executive Secretary Salvador Mijeldea, Finance Secretary Carlos Dominguez III, Social Welfare Secretary Rolando Bautista, kag Budget Secretary Wendell Avisado, kag Presidential Peace Advisor Carlito Galvez Jr. Sanday Bautista, Avisado kag Galvez ang nagpaidalo naman sa self-quarantine. Nagsaka na sa 803 ang kaso sa nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas matapos sa duwagan sa 96 ka panibag-o nga kaso. Sunod sa Department of Health, may 54 ang napatay, samtang 31 naman ang naka-recover. Sa itong Webes, nga adlaw ang DOH nakapatigayon sang 2,147 ka test kag sa among kadamuon, mayara sang 784 ang nagnegatibo, samtang 654 naman ang pending ang resulta.
Mayara sang 722 ka patients under investigation kag 6,321 ang ginakabig naman nga persons under monitoring. Ginpahayag naman ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri nga naka-recover na siya sa sintomas ng COVID-19 apang ginpagkamaayo nga i-extend ang iya 2 ka semana nga isolation para masiguro nga hilway na siya sa masakit. Sa idalom sang pulisa sang Department of Health, ang kumpirmado nga pasyente sang COVID-19 kinahanglan nga magpaidalom sa 2 ka confirmatory test antes makabig nga recovered patient. Sunod sa senador, kahapon nga adlaw, yara na siya sa ika-16 kadlaw sang isolation, apang ginpakamayo sini nga tubtob 21 kadlaw, agud masiguro nga hilway na siya sa anuman nga sintomas sang masakit. Ginpahayag man sa senador nga ang duwa niya ka mga confirmatory test magahalin sa privately sourced kits. Matapos nga ang mga politiko ginpagkamalaot sa online sa pag-usar sang limitado nga swab test kits sa piyak nga wala man sang sintomas sang masakit. Ginkompirma naman ni Oriental Mindoro Governor Homer Lito Dolor nga isa ka tuig nga bata ang pinakauna nga kumpirmado nga kaso ng COVID-19 sa among nga probinsya. Suno kay Dolor ang pasyente may travel history sa siyudad sa Muntinlupa umpisa Marso 5 tubtob 12. Sa Facebook post ni Dolor ginpangabay sini sa Department of Health ang confirmatory test sa specimen sa bata kag ini naman ang ginpasugtan sa ahensya. Ginpaidaluman sa testing ang iyang mga ginikanan. Nagpatigay na ang gobyerno probensyal sa contact tracing. Samtang 7 ka nagpakuha sang swab sample, ang nagnegatibo sa balatian kag ginahulat naman ang resulta sang 5 ka tests. Ginpanugyan sang gobernador sa pumuluyo nga sundon ang istrikto nga home quarantine protocols, physical distancing, liquor ban kag magsuksok sang face masks. Natala na nga pagapirmahan sang ahensya sang gobyerno ang Joint Memorandum Circular para sa implementasyon sang lahi nga nagamando sang 5 tubtob 8 ka libo nga monthly emergency subsidy sa 18 ka milyon nga pamilya para sa sulod sang 2 ka bulan. Tuyo sang hagna nga mabuligan ang kinahanglanon sa mga manubo lamang ang gina-income nga pamilya sa karon nga ginapatuman ang enhanced community quarantine agud nga mapunggan ang paglaptas sang COVID-19. Sa idalom sang Bayanihan to Heal as One Act, ang emergency subsidy pagkasumahon base sa karon nga minimum wage rates apang hatagan man konsiderasyon ang existing beneficiaries nga nakakuha na sa idalom sang conditional cash kasang Department of Social Welfare and Development kag rice subsidy. Sunod sa DILG, ang local government units kag barangay ang magabulig sa pag-identify sa mga recipients sang emergency subsidy. Ginpasakaan naman sa Philippine National Police ang kaso kriminal. Ang 4 ka persona ang ginaligan nagpalaptas ang sala nga report kag impormasyon angot sa COVID-19 nga nagtugas ang panik sa publiko. Ginkilala sang PNP Anti-Cybercrime Group ang unang suspect kay Maria Dayan Serrano aka Madi Serrano nga residente sang barangay Banaynay sa Cabuyao City, Laguna matapos ang maid-id nga investigasyon kag verification sa Regional Anti-Cybercrime Unit 4A. Sunod sa PNP ACG si Serrano ang responsable sa pagpalapta sa impormasyon angot sa ginalegar pasyente sang COVID-19 nga na-admit kag napatay sa Global Medical Center Incorporated sa Cabuyao sadtong Pebrero. Arestado kag napasaka naman sing kaso sang Regional Anti-Cybercrime Unit 7 kag ang 3 ka mga persona nga taga-syudad sang Lapu-Lapu nga Sunday Fritz John Mengito, Sherlyn Soles kag Mar Ann Pino. Ang mga suspect ang nagapatubang sang paglapas sa unlawful use of means of publication and unlawful utterances sa idalom sang Article 154 sang Revised Penal Code as amended in relation to Section 44 o kon online libel kag Section 6 sang Republic Act No. 10175 o kon ang Anti-Cybercrime Law. Ginpahayag naman sa Bureau of Customs nga ila na gin-facilitate ang paghatag sang masobra 50,000 ka COVID-19 test kits gikan sa charity foundations ni Filipino boxing icon kag Senator Manny Pacquiao kag Chinese billionaire Jack Ma. Sa pahayag sang Customs, ang BOC na iya ang nag-release na sang 57,600 testing kits nga gindonar sang Ma Alibaba Foundation paagi sa Pacquiao Foundation. Umpisa Marso 9, gin-assist sang BOC na iya ang pag-release sang 1,616 ka importation kag foreign donations sang medical supplies kag personal protective equipment shipment. Gindepensahan sang Malacanang ang pag-appoint sa mga anay military officials nga magpamuno
sa implementasyon sa containment measures ng gobyerno batok sa COVID-19. Madumduman gina-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte si Defense Secretary Delphine Lorenzana kag Interior Secretary Eduardo Anyo bilang Chairman kag Vice Chairman sa Operational Command sa National Action Plan on COVID-19. Gina-appoint man ni Duterte si Presidential Advisor Carlito Galvez Jr. bilang Chief Implementer sa ginpatigayon nga measures ang gobyerno batok sa nasambit nga virus. Nabaluan si Lorenzana isa ka retired Army Major General, samtang si Anyo kag Galvez ang nagserbe bilang military chief sa idalom ni Duterte. Sa pahayag ni Presidential Spokesman Salvador Panelo, ang mga gin-appoint nga opisyal ang may culture of discipline, obedience to superiors, training in organization, tactical strategies in fighting the enemies of the state, and through preparedness and organization. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31 sa aton nga mag-aksyon ng Mighty Save lang alkaline nga vitamin C nagaedukar, nagabalanse kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia kag iban pa nga mga balatian. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, marami maning antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sa nga alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Ito yung mamatian aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!